Tripartite Agreement sang Iloilo Dinagyang Festival 2023, permado na. Mga kahiwatan, balik sa kalsada. Kag iBike program sang Iloilo City, nagdaog sa Galingpok Awards 2022. Formal na nga ginpermahan ang Tripartite Agreement sa tunga sang San Jose Parish Placer, Iloilo Festivals Foundation Incorporated, kag Iloilo City Government para sa paghiwat sang Dinagyang Festival 2023. Ginpermahan man ang 30 milyones pesos nga suporta sang Iloilo City Government para sa kahiwatan. Ginpresentar sang IFFI kay Mayor Janet Treñas ang trophy para sa Atop Best Tourism Event as Contemporary Non-Traditional Expression. Ang ATOPTA, the best tourism event all over the country, back-to-back na ning aton pagdaog, kag gapakita nga in any field ang city government, ang aton nga mga city officials kag city employees naga-level up. Padayon ang pagpanghanda sang IFFI para sa pinakadako nga kahiwatan sang syudad sang Iloilo. Suno kay IFFI Executive Director Joyce Clavisillas, madamo sang side event sa Dinagyang 2023. We are very excited with the upcoming Dinagyang Festival. So full-blown ang aton nga preparations. All the committees, the tribes, and ang aton nga working groups, they are already preparing for their respective man nga mga activities and assignments for the Dinagyang Festival. So far, we have been receiving man sa mga letters of intent, sa mga gusto maghiwat sa mga side events. Luyag sang IFFI nga mabalik ang masadya nga eksperyensya sa Dinagyang Festival samtang nagapasalamat kay Senyor Santo Niño. This is our first comeback in the streets after 2 years naton nga in the pandemic. So we are very excited to welcome everyone here in Iloilo City, especially ang mga nahidlaw na gid magbisita der sa Iloilo. Magabalik ang kasadyahan, may illumination sa Sabado sang gabi kag barangay tribes sa Domingo. Balantayan man ang religious events kaangay sang Grand Sadsad sa San Jose Parish. Michelangelo Sarate para sa Level Up Patrol. Bitbit ang award, ginkalipay ni Mayor Janet Treñas ang kadalagan sang Iloilo City Government sa Galingpok Awards 2022. Ginbaton sang alkalde ang pasidungog kahapon sa Malacañang, kaupod ang iban pa nga mga opisyal sang Iloilo City Government. Gindayaw sang validating team ang programa sang syudad sa bike culture kag kung paano nakabulig ini sa mga pumuluyo, ilabi na sa panahon sang pandemya. Ang Galingpok na yun, pasulod ang iBike nga culture naton diri sa Iloilo, and ang award niya ini ginpakita kung paano diri sa Iloilo ang bike culture naglaptagid kag ginabuligan sang city government. Ginpasalamatan man sang alkalde ang dedikasyon sang tagsa ka empleyado sang Iloilo City Hall para sa implementasyon sa mga programa may kaangtanan sa kaayuhan sang pagbisikleta. Humalin sa ordinansa para sa mga nagabisikleta, pakadto sa pag-ubra sang bike lane para sa ila proteksyon. Tanan ang may kontribusyon suno sa alkalde, rason sang panibag-o nga kadalagan sang syudad. Nalipay man ko, kay nakita man sa mga judges kung anong ginaubra naton diri sa syudad ta. Ang iBike program sang syudad ang padayon pa nga gin-develop para mas madamo nga mga sektor ang makabenepisyo. Michelangelo Sarate para sa Level Up Patrol.